Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Statay sa Action at Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mga palangga na Muntag Palamati Region Wide, mga palagad kita sa labinin isa ka oras, 20 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa 9. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan si Randa liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team aton sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinaka ulihi labas natipon nga mga police report blatter entry record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sini kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Ang atong sini mata kag durunggan oras sa kagabiyon ang atong sini nga Patrol 2. Ang atong sini nga Crosswind Patrol kay na panagalambiong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Aton naman liwat nga bantayan, aton naman liwat himulsuhan, amat-amat kapag dalom sang kagabihon sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz ka mga responder back to back sa aton nga piloto waswas kunomay area lang kon mais importante way lang balisya action papang Nixon tahom. Ato mga pagbantay sa update sa balita nasyonal kag international. News Center, Boylog nato ng puwersa, nagabantay action ang depensor.
Opda mo kita sa katong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Builog na to na puwersa ni Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup diri sa atong nga IT expert Action JM Viking. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Syudad Sang Bago. Builog natin ang puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan, inyo sinilagad ang inyo siningang kurban Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 17 minutos na pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ang ini nga bahin sa aton sining nga pagpangalagad, of course, ginadulong siya sa kalawan sa ang ini mga porsyon sa aton sining nga pagpangalagad ginadulong man sa kalawan sa Aksyon, radyo. kag ini mga porsyon sa aton sining nga pagpangalagad ginadulong man sa kalawan sa
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Base, malipat ka mo. Ako yaway ko kalipat. Pat ini na ang numero sa kalendaryo. Hindi pa bang ni Guro makapulupangga si Ihada kag si Ihado? Apisar nga may pandemic. Kostumbre ang Pilipino mo. Nangin tradisyon na nato nga every December 24 or pagpatak sa December 25 may gamay nga regalo si Ihada kag si Ihado. Mga Ihada kag Ihado, ni JM Baikin preparar para ganar. Pat ini ang numero sa kalendaryo, 107 dias na lang ang nabilin. Pumlad na kabos ang palad kay Maninoy JM Baikin. 114 dias na lang ang nabilin. Goodbye 2020. Kabay pa sa pag-goodbye ni 2020, mag-goodbye man si COVID-19. Kay magasulod na ang tuig 2021. Ang inyo Christmas countdown. Diri sa inyo palatuntunan, Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, las 9:50 na. 10 minutos para bilin antes kita magaungot sa tak ng alas 10 kag magabot man dugay-dugay ang curfew sa syudad sa Bacolod ara kita gyapon sa modified enhanced community quarantine. I-check ta kato siring nga Patrol 2 Crosswind Patrol sa Miyerkules nato siring nga edisyon. Kamustahon taliwat naman. Kapag libot-libot, balik kapag pangalagad sa aton siling nga Patrol 2 nalipat kigugli no. Sabagay bala hindi gid man malipod mo. Hindi gid man madula no. Ang kalipaton Action Henry no. Hindi bala nga to sa mga Patrol sa Action Edin. Oh, ang akong kinambag si Action Jan eh. Kita mo di kina sa Action Jan mo. Si Action Edin, basta Miyerkules ganing adlaw, Action Edin na GMB, way ba nang muno mo? Wala mo lang siya, kasi namit ang panyapo niya mo. Kita mo, way gigintando kang pagkaon sa gwa to. Kaya may manamit siya nga pagkaon. Ari si Action, Edin Aboso, Observation Report sa aton siling Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo, Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Report. Action Edin Aboso. Action Edin, good evening. Action Eric, may gabi no, kag sa tanan naton nga mga ka-action, kabalo ka-action Eric, dalaman ako nun sa edad mo. O gani man. Wala ko rin ng minsyo sa edad. Hindi mo minsyo, mo manabing edad Hindi mo. kay kinanlan Action Eric sang transparency mo. Ano? Sa tanan nga, Ano oh, term? sa transparency. Transparency. Hindi, Okay. hindi na naipag-itago-tago. Oo. Kahit Kung pwede mo lang matago. Ako gani kaya ginapawalaan ko malang gani mo. Kasi kung nabi doon nalipat man ko gyapon. Pero ang balang bala edad lang, pero tinita lang pag ibulgar ang edad ah. Oo, ti Okay lang man. Tika mention mo gitabi nga ti may edad na mo. Wala nagambal ko sa edad lang. Sa edad Wala lang. ko yung nagambal nga may edad. Ang tao nga, bala sa mga tao, mangin maalamon mo sa mga mangimalan niya si Action Eric ka pasaka na nagro sa senior citizen ay. Mga kwan pa, mga pila pa ka... Mga 30 anyos pa. Magabi ba? Oo, sige. 35 pag-ani guro. Tiwag ito da. Kwan ko si Jinji. Go, alam na iya. Go na go. Pero Go na go. anyways, Action Eric, ang palibot sa syudad sa Bacolod, matawhay, kag malinong sa sining ikaduha ng adlaw Action Eric. Ngayon pa'y dalom
sa modified enhanced community quarantine ang syudad. Yes. Pero ti Action Eric damo nagalalain kay ti subong damo nakahibalo nga ari subong si Secretary Galvez Yes. sa syudad sang Bacolod para man sa pag hinunano ng Action Eric pagsapol sa mga lokal nga opisyal ta dire kung ano na ning kay ti i-address ni Action Eric ang sabat man sang publiko. Kag ti actually 3 ka oras naghulat ang media nga mag-umpisa sang presscon. Nakasugod gid man. Nagsugod gid man 7:45. 7:40 na una Action Eric. Galing kay may follow-up naman kadasig lang gid, nakasulod lang kadali. Tapos gin-inform nga gin-cancel ang press conference. I cannot turn. Daw damo Din mula- nagapamangkot kung anong natabo 3 ka oras. Nagulat ka mo 3 oras tapos mo malagali press conference. Actually, sang aga, pangahultanay, Action Eric, no? Kay ti, kaina pa sang aga, may baluan nga ti after sini, may ara sang press conference nga patigayon. No? Kaya ang rason ko nga way madayo ng press conference. Kay damo, kuno Action Eric, Hamalya, may ari din nakabutang due to time constraints, due to unforeseen important matters, kuno Action Due Eric. to time constraint, pero tiway nyo makita na ang oras ng media nga nagulat 3 ka oras. O damo, ganun. Ay, Happy na nga kay Action Eric, nga yan lang, nagulat ng gali isang wala. Pero Nagulat ka mo sang wala. Oh. pero di balaan Action Eric kung ano pa ang ila sini nga mga rasones man base may ara pa man sila gina gina pa paminsaran Action Eric no sa solusyon. Base way gimang guro sa importante guro nga dala si Galvez nga balita. That's why nga tisingo daw ka impractical man guro pabaloon niya pang Bacolod kag Negros sa pag-abot siya di. Pero kanan nagahulap sang Action Eric no sang kamayuhan especially kay base nakulbaan man si Secretary Galvez sa mga pamangko sa media hindi man masabat. Daw titani Tama na gani guro kag nanumduman guro sa last minute guro nga tinya hindi lang mo press con kay base pa magkutok ko sa media sa Bacolod hindi ko kabalo magsabat bla kag maglain pang sabat ko amo na bla or base way mo sa maayo nga balita di gidala sa Bacolod that's why nga siguro nya base kon maghambal pa ko sa media kag may kayan pa ko sa taga Negros kag taga Bacolod amo na guro Ay, kala. Hindi mo na pwede mo ng generic, no? Kaya kasi makibot naman bala ang mga pumuluyo. Ako niya mo naman ako kasi isipa sa tatubang oras nga ulat way gid sa isang nihoy kag nihay. Ti ako niya ang aton kuan naman nato namon daw pawala naman namla. Ang kakilibot na karang generic ba si Gulpin na wala sila to nagpa-press con. Pero kasi may mga press release naman bala ipagwa karon tong ang gabi nga pagbugtaw sang mga pumuluyo buwas aga. May mga lain naman nga mga pagsulundan ni patuman ang tao masala-sala naman. Kasi pamangkot na si Galvez ang media nga ti ano mabulig niyo sa Bacolod kag sa Negros ti kay gutom na di Basta mo man nang nakulbaan niya pamangkot la siya. Actually may mga pamangkot mga daw na generic kay gin pa balodaan ng media o kun gin inform daan gin pangayuan sa mga question. Ginayuan pa mo question? Yes, ano na siya? Ano na siya si Presidente Gloria Arroyo yung isulat na yung question antes si pamangkot sa Mambal? Para kuno tayo yun kung tani Action Eric ang press conference. Pero we don't know. Na kay Galvez naman? We don't know kung ano ni Action Eric may ang action nila kung ang plano nila. Ang pagabot ni Galvez sa Bacolod daw more on bulak-bulak lang guro nga kuno abido concern man siya, kuno abido may balita man siya. Para sa ako guro way mangguro pulos ang pagabot ni Galvez. Kay grabe gid Action Eric no do amo nang nagahulap gid ang pumuluyo kay syempre from National IATF nagkadto gid diri sa syudad sang Bacolod it's either nga nagahulap ang tawo kabalo mo sa nga Bacolod kag Negros ti medyo problema giman kung COVID-19 na paghambalan mo. Correct Action Eric, that's why nga na kumbaga sort of ang iban nga mga pumuluyo do na alarma wala ka nakulbaan nga uy do gin notice gid ta di sang national do nagkadto gid din og padala gid from National IATF tiya mo na nagahulap man sila tani pero the media nga kung ano ni ang desisyon sang aton nga mga National IATF kag ano man ang ginpalayag kag mga concerns man nga ginpalambot sang aton local LGU especially Action Eric no ang mga
from private sector, abi, kung ano mabulig, from business sector, kaga mga sektor pa Action Eric nga naapektuhan sang sining pagpatuman sang MECQ kay hindi nila uglaog kung tanawon kay from September 8 tugtog September 30 Action Eric mayo lang tani kung tanan nga pumuluyo di may tupad o kung may unod kag puno ang bulugasan. Kaya mo na pa, amo magagilakawan niya, sa sa media, Secretary Galvez, kahit kumo nga ikaw sa isa sa mga official sa NIATF, ano mabulig mo di sa Negros, sa Bacolod, bay ka plano mo nagtagbugas kag putos-putoson mo. Bao mayo tani kung makamon at Action Eric. Gali, way sa kambal, mo naguro kati, way sa guro kahambal, kag di ba sa maghambal, kati way mo sa ibulig mo. Kasi kagawad, Eric na lang Mga tao nga mga amon abla do way kuya gana. Ay, sige lang Action Eric. Kaya mabalaan lang. Do ka ininto, blaw? Mabalaan na Action Eric kung ano ning desisyon niya. Kaya ba, pa man di sa libot sa syudad. Iya man na desisyon. Oo, galing kay ti kung anong desisyon niya, apektado Action Eric. Kaya ti sila man dang may poder. Wag siya nang Consuelos Medianos ba Negros Bacolod, no? Gani, Action Eric, kamo nang ginahulat-hulat sa tanan, kiti pagitan ni sa aton, makapalayag man sila kung anong plano nila diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kaya ang tao, nagasalig man lang subong sa gobyerno, kaya wala man siyang iban nga saligan, kaya ang iban wala sang trabaho. That's why nga... Basta kami si planos Bacolod. Tani, hindi yaman pagpumay. Basta kami sa planos Bacolod, bahala ka mo da. Kala, pinag-ano lang din sa Galiman. Ang mga sila ko na nagbulak-bulak lang din siya. Na flower base ba? Pakigan kay Action Eric, be. Basta yung sugatay ka mo ha, karon. Sino? Ni Secretary Galvez. Balong ko siya din ka sekretary, doon ka into man sa imo man. Kala, basta agado niya ka nga tipong kuanta ni Kagawad, Sige ko, pungkueran da isa. Kamara na ko sa imo. Action Eric, basta ginakulbaan ng tao. Basta pagkabuas lain naman. Ang syudad sang ang quarantine mode abi o kung pagsulundan sa syudad sa Bacolod kung may salaluhan lang sa ibang nga ano ni munisipalidad kag banwa ang mga tao basta nagsinaylo na mo kag kung may ara lang man sang sufisyente dira nga pondo na abi magwanta gid sila especially subong na ang Ceres asta na lang yung sagwa sang border sang north kag south Action Eric kamak mo kung hindi tanan nga kompanya maka-provide ng salakyan para sa ila sini nga mga empleyado sugat tulong sa border. Subong yan nagagwanta ang mga empleyado kahit ipagpanaog sa border kung sa downtown kung taga-puli ka sa Bago manaog ka sa Sumag border sa downtown pa imong inabrahan ti wala ka plakat kagid. Ti aga sa temprano pa mag-exercise ka pagkahapon kapoy ka sa imo trabaho. Huy-huy ang abaga mo sipa-sipa lata pa kadto to border. Ang syudad ba offer libre nga sakayaw? Wala pa Action Eric. Actually nakigangot sa Bali Councilor Novero, nakigangot na tani si Mayor Bing sa Ceres Action Eric para tayo dumadumduman mo to ligad. Sang ECQ may Ceres to di ba lang nagabiyahe. Galing kay tido alang-alang pa. Kay may ara man sang biyahe. Subong ako Action Eric. Total kay series namin lang kabiyahe ang masugat ni sa boundary series man amo na tani Action Eric. Sakay libre. Amo na tani Action Eric ang plano. Galing kay ti mo nang may guru na sa Action Radio ay sakay libre ko balik ta ka programa ba abalot ko si SM no. True. Unahan ta series. Oo, galing kay Tikis Action Eric sa una to tani mo wala to problema. Kay ti wala pa COVID subong niya duga lang alam. Ay may COVID tuod mo din ako. Hindi na lang. Walang alang ka, wala ginatani problema Action Eric. Wala pa man nga ginaindian nga magbulig kag makahatag sang serbisyo. Galing kay ti paminsan man sang welfare sang tanan duga lang alang naman Action Eric no kay ti amo nang hambal bala sang aton nga mga health authorities treat everyone kuno nga may ara sang COVID hindi na ya tungod nga nadamakan kaabi sa iya. Gani. Balikan ta sa Action Ed din Abuso ang report live sa ato sa nga patrol to. Tibay kigli no? Wag yan naghatag Consuelo si Secretary Galvez sa mga media almost 3 hours ang hulat kati basi may mga development kapag papanibago nga anunsyo ti Waygid. Gibayaan umalis ta walang paalam si Galvez. Action Ed please come back.
Yes, Action Eric, ang subong, ang pagkalampuas mo sa borders, nga diri sa syudad sa Bacolod, sa outer borders, daw may mga kuana, doon naghimo na terminal sa Ceres. Tuod, Pares no? dito sa south border, kita nito sa video, ginpadala man Action Eric sa atong dala group chat, ginpadala ko dira. Action Eric? Nagaraya yung Ceres, yes, Action Eric. ang border ni, kundi halimbawa, alikabi sa sur, kundi ka lang hasta sa may sumag, da man ako mga pasayro. Now karon ang mga pasayro bi karon nga mali naman sa downtown nga mapuli sa sur, kayo way mas lasakyan. Nagalakap. Halin sa downtown pagkato sa border control sa sumag, lakto na sa mga pasayro. Mapuli Yes, sa sur. Action Eric. Ay tuod. Yes, amo gina nga mga sakripisyo subong. Jesus na. Kay may ara Action Eric may kilala ko nga nagaobra diri sa may Lacson. Okay. Ang iya nga balay, although diri lang sa syudad sa Bacolod, galing wala ta diri public transport, wala ta jeep. Dito siya man sa may Sumag, wala sa may Taytay dira sa GK Village pa siya mo. Oo. So halin dito sa sulod GK Village pa Bangga ginalakat. Halin pagid sa Bangga, pakadto naman sa Lacson, lakat sa gihapon Action Eric. So ang Layo, duty layo. alas 8, halin na sa ila alas 5 pa lang. Ay. Di wala labo Lakat Action lang Eric. na. Lakat lang Action Eric. Lasing ko Kaya sa kagahon. Yes, kay ang ila kompanya kagamay man lang, hindi man maka-provide sang salakyan gidulong sugat. Wala man nakaprepara Action Eric. Isang Sakripisyo hinali gid, lang no? kapag shift sang quarantine mode. Hindi man sila kahambal nga hindi sila magtrabaho Action Eric. Bangod nga no work, no pay man. Ito Ang magpuli iba na siya. Magpuli siya, lakto niya naman liwat eh. Ate, amo Action Eric, amo to hambal po kaina nga. Ano na siling balang way ka barikos, isa sobrang nakatlakat, lapit sa kabulan, to buwan gibarikos. Oh, mayo pa Action Eric kung mga bataon para mo. Oh, Pero tingko mga empleyado na nga medyo may edad-edad na. kaluon. Kaluluoy Action Eric ang amo na nga sitwasyon. Galing kaya wala sila choice. Alangan hindi man sila magtrabaho, wala Gani. sila sang sweldo. Kundi hindi lang isubong ang Action Eric nga daw siling nila nga jutay nga sakripisyo. Amak mo September 8 tugtog September 30. Lawi. Malakat-lakat sa ti kung Sila? ano mo na iimpunon wala ka na lambot na siguro sa sipalay sang lakat kasi na from September 8 to 30 sobra pa. 21 Kay- días pang sakripisyo sa tao. Correct Action Eric. Di amo na bala ang kanya-kanya na lang niya diskarte ang iba, ng iba gahitchman, Gani. sila nga mga co-employees, pero siyempre ang health protocol sa Action Eric, wala nagakuan man, ginapatuman Manila, kay although nga the same sila, ginaobrahan, pero di ko mag-upod na sila sa isa kong salakyan, lain-lain sila daan, lugar, ginhalinan, ang ibang guro nag-aalang-alangan. Amo na Action Eric, hambal gani sa lungsod-lug sang iban, na kung aga, nagagahod na ang dalan. Kay damo, sang nagasipa-sipa, sang lata. Kaya balik Action Eric. Kasi na lang, lingawon na lang napon, ang amon, sinikaw galingon, kag ti pamintaraw na lang yapon, nga ti para sa gyapon Action Eric sila, pamilya, kag para kakaon sila. Oo. Ang iba ni naka-discover, Action Eric mo, may mga discoveryhan pa din sila nga mga ginatawag, wala nga shortcut. Ba sila nga ko, dili ko maliko, di lapit-lapit. Kung hindi ko mag-agi sa highway, dili ko maagi, amo niya mo to. Gari kadelikado, Action Eric, kung kalayo sang imo nga ginahalinan, tapos aga ka pa, ikis bala, although nga wala man tawo, ang disgrasya, bala, kung ang insidente, dira, kahit ang pigado, subong na ng mga tawo, Gani. kasi nagahimo man sila sa ilaw, nga, araw lang hambal Action Eric nga kapit sa patalim. Yes. Kaya ang iba niya, hindi mo lang malikawan, basi may hold up on ka dira, May o imo kung pa- ano nga sitwasyon, matabok siya Eric, kasi Manawat. dulong pa, wala pa butlak ang adlaw, nagapang lakaton ka na imo ya, pag abot mo sa opisina, Yes. so nakapoy ka, wala ka na sang energy, umbraho ng trabaho mo, bangod lakat-lakat ka lang, halin sa imo balay. Pero tayo mo na Action Eric kabay pa, nga himo sa pikang ang aton nga LGUs diri sa official diri sa LGUs Action Eric kag mapa-intende gid bala kumbaga nila sa National IATF kiti kung tarawon nga Action Eric dapat before ni sinigin declare ang MECQ subong adlaw pa
di ba la nagpatigan sang meeting after sini amo pataning assessment para sa next quarantine mode. Gani. Galing kinakibot ang tanan nga sang Lunes sang gabi amo na to Action Eric ginpalayag. So amo na hambal bila sa iban nga mga sectors pabutyag nila nga wala pa nakapatigayan sa assessment kag ato sila ya sa babaw. Lain gid ya kung ang recommendation halin sa LGU bilang Action Eric nga amo ang nagatanaw, naga-assess kag ari mismo sa ground nga amo nang nakakita sang matudtuod na sitwasyon. Ang iban nga Action Eric no nga ahensya sang gobyerno nga nagabulig pa nagliligad to nga mga other quarantine modes sa syudad Gani. subong naga-hands up na kaya wala na sang pondo. How much more ang mga tao, ining mga remedyo general, Action Eric, mga na-layoff sa trabaho, natubtob karon budlay Action Eric mo makapangita sang trabaho, ma-applyan mo subong, tiyo na balila, napasalamat ka, nga sa subong nga panahon nga pandemya, may ara ikaw sang trabaho. Hamak mo Action Eric, since March, na quarantine mode ang na-experiensyahan sang Pilipinas. Tubtob subong nga bulan sang Setyembre. Grabe naging kalawig Action Eric do wala pagigyapon na ayawan Gani. ang COVID-19 sa aton. Ilang taon mo bala para sa update na ang syudad sang Bacolod ug Negros Occidental naka-record naman sang Dalagco Action Eric no nga kaso kay kaangay iya sang Negros Occidental 126 ang panibag-o nga kaso nga na-record. Okay. Ang Bacolod City, Action Eric, 109. Sa dalapagida sa na-record, Bacolod City, recovery, Action Eric, 6 lang. Kag wala sang may na-record nga recoveries diri sa Negros Occidental. Katubo Action Eric no nga padayon sa gihapon nga nagasaka ang COVID-19 cases diri sa syudad sa Bacolod ug Negros Occidental. That's why na na-catch gid ang atensyon sinisang aton nga mga national official. Kag di kabay pa na ang tuyo gid na nila Action Eric ang interest wholeheartedly nga makabulig gid diri sa syudad sang Bacolod kay hindi nila pag-imind man kag hindi nila utdon nila Action Eric ang pag-stereotype ang pagkilala sang tawo o pagtan-aw sa tawo sulion nila nga kuno ang mga national officials nagapangkuan na kuno Action Eric ginahimo na lang gid bala negosyo ining COVID-19. So, di dapat mahimo sila sang tikang para mabag-o ang pagtanaw sa ila sang tawo kag mag-umpisa naman nga maatagan sila kag mahangpan ba nilang tanan Action Eric para sila mismo, I mean ang mga tawo, mag-cooperar na. Kay kung wala sang pati ko Action Eric nga kung wala sang salig ang pumuluyo sa mga city officials, sa national officials, sa on top sa mga officials nga on top si Action Eric kag hindi sila mag-cooperar wala ni gyapon Action Eric sang laktan ni ang tanan nga mga plano, mga regulasyon mis na patuman kag kun ano pada nga tikang Action Eric. Kaya mo nang hambal nila dapat kung gusto naton nga we will heal as one dapat mag-cooperar kita sa isa kag isa Action Eric. Galing kay kung amo na kung wala sa gihapon sang kooperasyon, sang koordinasyon, paghangpanay, wala ginisagihapon Action Eric sa laktan. Gamay ka man, ara ka man sa pinaka-below or pinaka-bottom na level sang sa economic status Action Eric, importante ka. May important role ka kumbaga Action Eric no sa away kontra COVID-19. Kahit bisan isa lang nakatawo gani magligwat ang desisyon apektado ng tanan. So dapat kabay pa tanan nga mag-cooperar na kag ti pangamuyo gid Action Eric ano kay prayer is the best weapon we have sa sini nga mga tiyempo kag all the time gid Action Eric. So sa gihapon diri naman yung kit sa aton sa physical ti pagsuksok lang sa gihapon sang face mask, face shield mo dira kag kung ano nga mga panaming kay hindi sa gihapon kitaon ining COVID-19. Kaluoy lang ato nga mga pumuluyo. Amo gin Action Eric kay especially ang mga ka-aksyon tanibala nga kikisa ang mga wala face mask, face shield, wala na lang sila nagabakal kay para ibakal na lang nila sang bugas kag kalanon sa pangadlaw-adlaw. Tudtod gin Action Eric amo gina nakita sa nga realidad especially madamo man kita sa mga naistorya man
managkalain-lain nga tao, nagkalain-lain man na sentimiento. Observation report action Eric no sang patrol subong tulataw high na halas 10 sobra na alas 10 action Eric curfew na sa dire sa syudad sang Bacolod. Tubtob ini alas 4 naman sang kagahon buwas aga. It's another day. It's another new life action Eric nga gihatag sa aton tanan. That's why nga dapat naston tagaan man sang importansya. Observation report sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat ginaksyon na Ed Naboso. There you have it. Report sa ato siring Patrol 2. Report ni aksyon Ed Naboso ginadulong sa inyo sa kalaman sa live. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Night Patrol! Magabi nila kay Toto William Frias. Gamonitor si Toto William Frias. Upod kay nang siling kag sa kabataan. Kay Alexis Wing Torre dira sa UK. Mayong gabi lang ginatamyaw yung isa nga mga pamilya sa Paranaque kag diraman sa Banwasang Valladolid. Si Momo Moises kag si Vanji Tagaraw Gutierrez gamonitor man sa aton sila nga pagpangalaga. Si Ethan Garcia kag si Emmy Esmeralda Dolido araman nga paurok-urok sila ni Jolito Gomez. Si Maninoy Mae kag si Maninay Chari Salvacion gapa urok-urok manwa. Si Toto Georgine Hunsay ba may gabi dala kay Toto Georgine Hunsay gapa urok-urok isla. Para man si Manong Malio kag si Manang Linda Birdie Frado and family kay Marjorie Volontate dira sa Florenceville. Si Julio Xavier, Ronald Policarpio, James Vivanco, Jobert Cardinal Marcelo de la Cruz, Henry Caspi, mga K9 ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, dira sa Santa Clara, kinatamyaw kamo ni Rig Perdigin. Kay Hermie Lanang, may gabi, kay Connie Borromeo, kag Randy Bidiosas. Ni si Mrs. Jodette Calves Famposa and family happy listening. Sa kay Inday Blasa kay Eric Moico Ramero Bantiling
check attendance na. I-check na naman report na gikan sa ato sila nga mag-correspondent. Unaw ta report live gikan sa may syudad sang Cadiz. Line number 3 naka-standby si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Action Roger Gutib. Line number 3 sa report. Jermaine Gabi, ipis kami in. Action Eric, may gabi sa itong mga aksyon. Sa mga balita, madiri sa siyudad sa Cadiz naman, Action Eric, at medyo magkitid-kitid man alam na subong naman sila sa Cadiz matapos nga nakagkon tapos Action Eric sa mga nagsisayistanan nga nagka-positive sa COVID-19. Ang isa direct controversial amo ang patient number 85 may isa ka 35 years old nga lalaki nga sabihin na patay na sinerek pero naibaluhan natin inahaya na rin siya kasi naibaluhan nga positive siya. Okay. So ginagaw na rin palubong. Subukan lao gin patigayon ang swab test sa walo tanan sa mga persona, 4 sila amo ang naka-lockdown ng mga personnel sa puneraria diri sa siyudad sa Cadiz ka mo ang nagserbisyo sa sining napatay. Kag 4 sila isa ka driver, kag helper, may isa ka barman, kag ilang secretary on duty. Uhuy. Amo ang lockdown kag wala sila ipagwa sa diri sa ila sining puneraria. Kag palibutan sang perimeter fence ang halos katunga nga porsyon sila nga sabihin arigid tubang man sa karkada. Okay. Now, upod kay na ang 4 man ka membro sa pamilya sining 35 anyos nga enkargado sa asyenda nga mutong napatay, mutong gid swab test kay na. Bali, walo sila kabilog. Kurang bali, may mga naka-quarantine pa sa nagpas ni Kapitan Roswell Villares sa Barangay Mabini. Oo. Nga mga 60 tanan ang ila sila nga na-trace. Nga nagpulaw-pulaw dito sa unang gabi. Matapos nga gendala ang electricity nga ihaya siya supposed to be ang lubong kung tanay sinay sa palabuton para sa Bado. Pero kahapon gintalubong na siya sang adom tanan ka mga membro sang BHERTS nga lonsay na ka PPA kahapon nga sa rin ang pamilya hindi pa galing magpate kay man ang istorya sinaya nga katong tinarigdan nga Martes sigin kastigo ini ang biktima dito sa isang kasendaman sa Barangay Jerusalem. Sa bagulman sa report sa Pangimon sang isa man gali ka senior citizen nga mo and then alin tong Martes ang nakasiguan siya nagbatyag pala na sa kalawasan niya na dala-dala lang pagkatapos silang sinerek sang Huwebes nagpakonsulta sa Cadiz City Emergency Clinic bangod kay naga-bleeding nga niya sining ilong. So mo to nga pakamayo man ang Cadiz City Emergency Clinic kay ni transfer sa bayan sa Cadiz District Hospital. Sunerek sang social ito sa Cadiz District Hospital pagka gabi ang ining pasyente napatay. So napatay ini siya sa kasino. Amon ang negrensi itawgan siya sinerektad na bangkay para mapal nila sang personal hospital niya hindi siya COVID suspect kaya nakasiguan ini. So, ang negrensi na kanto man to puneraria then pagkatapos sila ato na tanggal nila dito nga dinadala sa duwaman ka assistant personnel ang iyang patay nga lawas sining biktima sa morgue nga bukas ang ginasudlan sining body bag. Kag wala man nakasuksok sa PPE ang mga hospital personnel. So, ginkuhan nito sa puneraria pagkatapos Biyernes ang gabi
And pagkaaga Sabado, gin ibal sa Marila, ito, no, man to nga internal Hemorrhage. ito. Aha. So, ang consulate, so gin ibal sa Marila pagkatapos ng Lunes. So, direct, gin deliver nila to sa aga, okay, dulong nila ginaya. Aha. Sang gabi sa Lunes, gin Pulawan, pero nag-abot ang iya sininga swab test Lunes ang gabi nga positive siya sa kay Yati. no, positive siya direct, no? Ti. Kay ang report na sining wala ka confirm na ito kay doktora pero report gali nga sunod pa sa informasyon na ito na maton ba sa lens mismo sa area na naman daw gadwal dula ko Gani. alin ang ano ga dula ko Gudula dula signal mo ako basi sa imo nga posisyon. gani mali so kuan na bla kay ang siguro ka tuwad ko din Oo. nga pero lagi medyo matakili ko da alsay sa katil ga daw ido ka pangihit bla ba na daw mayuro na sa so kaya ang report nga gin postmortem gani ang ini nga bangkay at the same time pagkatapos ng postmortem gin swab test. Pero patay na siya. Gin postmortem siya. Tapos postmortem gin swab test. Kagang swab test gin padala sa molecular laboratory. So, saktong sang Sabado. So, natabo nga pagka-Lunes ang gabi, nagabot ang result positive. So, amo ni ang kakulba karon sang mga tawo kay mantigin kaktual dito ni Kapitan Rosmil Villar hindi di pa kayo magpating pamilya. Kasi wala na mahimo sina kay gintawgan ako nga gintawgan ako ni Doktora Maria Victoria Ibanez na ang iyo na nga membro sa pamilya nga napatay positive sa COVID-19. Sus. So, tayo pamilya, way tanto, way gito mahimo. Actually, kung tayo hindi tayo magsugot kaya Sabado pang lubong. So, again, decisionan niya sa kapitan nga ipalubong na lang. Tingin trace, mga nasisinta ka mga tao. Sus. Ang na-trace sila nga nagkanto ka nagpulaw, kaya panawagan pa sa kapitan nga base, kung may ara pa gini kapulaw, dito, ma-isolate para na hindi actually mabutang sa delikado. So, ako na ang swab test pa lang ang apat ka membro sa pagkabalay sining 35 anyos, kag ang apat man ka mga empleyado dire sa punerarya nga mo nagserbisyo sa iya actually kasi naka-lockdown ini until such time nga way pa ang ila sini nga resort. So, amo na, now, lanta na ito sinirek kasi, kwa gini, dako nga ulubrahon sa amon dire nga local IATF, sa office sa mga nakalatabo sinirek sa COVID-19. Isa pa dire nga gin-clarify naton kay man may ara nga patient number 83. Jer? Ining patient number 83, isa ini ka 29 anyos nga membro sang Philippine National Police nga nagpositive. Nga residente sang barangay Pinampaan, Ciudad sa Cadiz. So, pamangkot naton si Police Lieutenant Colonel Robert Masito kay Tislin ko nakabutang diri nga residente o barangay Pinampaan, 29 anyos, isa ka membro sa Philippine National Police. So, namo man nagpamangkot sa aton nga kung bala, sinuhini nga pulis kay man sa barangay Pinampaan daw apat ka mga membro sa pulis
sa Cadiz City PNP nga nagpauli na. Ang ila sinakakakusin ote ginit pamangkot naton si Colonel Masito, Police Lieutenant Colonel Masito, sila nga hindi gali membro sang Cadiz City PNP, kundi membro ini sang NOPSI, Negros Occidental Public Safety Company. Again, dira iya gali sa NOCPO naga-duty. Ini ang 29 anyos nga membro sang PNP, pero taga barangay Tinampa. Okay, balikan ta si Action na Roger Gutib na utod siya. Parte sining report nga kuno may police Cadiz nga nagpositive pero hindi gali iya ka Cadiz nga unit, no? Kundi iya ka NOPSI. Action na Roger, please come back. Yes, Action Director in Sulocay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga nagalakaw nga balita sila nga fake news ina. Wala ina sa kabaturan kasi sila nga diriya sa syudad sa Cadiz sa pangamuyo kita nga nagapasalamat man siya nga until now wala sang infected nga police sa COVID-19. Mo lagi na pangamuyo nga kamay pa nga wala lang. So ini siya gali ka duty dira iya sa Bacolod sa NOCPO na assign sa NOPSI Action Erecta. So taga Tinampahan siya pero wala man siya katapak diya. Wala man siya kapauli-pauli di sa barangay Tinampahan. Now atong Manugilot kundi Manugilot LTO naka-recover na to. Ang LTO staff cover naman. Pero atong Manugilot damo to siya na lamita. Damo to siya na hilot. Kag ang isa sinada o kon ang iban sinada ang maghiloy nga patient number 64 kag patient number 65. Puro babae ni. Taga barangay Kaduaan. Now, amo to sila nag-positive. Halin to sa Manugilot. Dator na halin naman sa ila Action Eric. Halin naman sa sini maghiloy. May ara naman nga mga nag-positive. Mau grabe ang danagdana ni. Patient number 80, 39 anyos, close contact siya sang Magiloy nga nag-positive tungod kay nahilot sang Manugilot sa tong LTO personnel. Asymptomatic man pero positive sa result. Kalaki pinis sa 16 nga nagwa ang result kapon. May ara pagid 36 anyos babae ka inisya close contact niya po sa Magiloy. Taga barangay Kaduaan man. Positive. May ara pagid 11 anyos nga bata nga lalaki. 11 anyos, taga barangay Kaduaan man, close contact sang patient number 64 to number 65. So, sa Manugilot, nagyapon ni nangot. So, amo na siya, Action Eric, ang iya siningagin laton pagid sang virus, halin sa LTO personnel, pakatos Manugilot, and then, halin sa Manugilot, pakato sa Magiloy, and then, alis sa Magiloy naman may tatlo naman nga nalatnan man sila gali. Ang aging swab test pag ito nga cross-contact nila. May isa ka nurse pagin nga initial nurse dito sa isa ka private hospital sa siyudad sa Bacolod. Initial generic ang nag-positive man. Okay. So, kuan man siya, post man siya Facebook na naisaling niya ang iyang ubran siya naman karisgo, di man sila pag-judge discriminate kay tungkol ng positive siya, no? Nurse na nga taga-Cadiz pero dito nag-duty sa siyudad ng Sagay. Okay. Si board member Jong Binmerhan, may ara man siya close contact na membro sa Sidera Remo, nag-positive man. 48 anyos ng edad na daw kanya gini ng badi-badi gini, no? Ini siya ang patient number 87
close contact ni board member Jong Ben Merhan. Ako taga Barangay Sonfor. Anyway, asymptomatic man din pero nag-positive man siya. Kaya ito inaksyonerik na ginahatag nga mga lakas sang senaryo sa pag-positive sang mga pasyente nga nalatnan sa COVID kaya nalang taon tali nga grabe aksyonerik ginangot-angot, no? So, kabay pa inangyang napatay sa kastigo nga pagkatapos nga napatay kastigo in postmortem para balsawahon, in recta swab test, kag nag-positive siya, ini naghatag naman sa kulba. Sige na siyang kilala. Kunya nya inang napatay, bro, tani dapat ipa-quarantine anay 14 days before ilubong. Daw kabudlay Ano gani kay ano gin swab pa-swab test pa gin pa-swab test pa napatay gin Di ba postmortem gan siya kundi ang postmortem examination para ma-determine kung ano cause of death kundi kinalano na para maibalsamar sa ibalsamador. Oo O tigi recta swab test sang City Health. patay na ya. Patay na yan. Di blang di tama to sa kastigo, di ba? Sigo tamatos kasi guminal barte ka pusog kawayan mo Sige ang resulta positibo. Kaya mo na ang record rin nga again postmortem. Hindi sa mamangko, kaya patay naman to sa mo. Hindi mo na pumarko to, maganda ko ng kastigo ko to, ginulusor man to ng kastigo, basi kung atakos ni. Base anong kastigo to, may COVID pa blato ako. Hindi mo galing, kasi kung dito pa nagalin kung ano. Kabalo, Ay, kasadya mo. Ang nais na kita kadamo sang na kuwan na nakahalubilo, nag-arating sa haya, nakag sa basta masyon, nag isang kuwan na, sa napatay na. Yes, kuwan kita sinarik mo, kasi una gito nga gabi nga nahaya siya. Gani. Sa isa pa, overshare sa sindan damo ni saya mga tao, wala ginandol. Gani kay wala, but siya nati, sino may unabi nga may COVID na siya kati, ang cause of death kung ng tawon mo, kastigo yan mo. Oo, muna ganit din kastigo siya. Oh. Pero tinapatay siya sa kastigo pagkatapos. Hindi napatay sa COVID, gani kaya siya pagin swab test, ano pa sa tipis COVID? Pag swab, why siya sakto na, why siya mapatay sa ang cause of death ni COVID? Oo. Ugaling yung swab test siya Amo gani natin pa swab test, napatay siya, ang resulta positive pa siya. Napatay siya sa kastigo, Oh. positive siya sa COVID. Ay grabe man oh. Tayo man nakaroon niya daw ginakulbaan man. Amo na pa to gani kay may actually ang kundi ang punerarya may chapel na sila do kabilog. Oo. Pero nakasiparar man sa tawag sini gani may araman nga daw wall bala. Pader nga nakasiparar. Tigil lubong mo to kay inaksunere kay pagkatapos sa kabalo nga may naka-lockdown gani punerarya agli. Tigil lubong mo to kay ina pero white yung labot ni sa sinitali nga platada. Sus. Dato natong patay to nga gikuha, may tatlo pa nakapatay si mga rad na kaya sa punerarya, naka-lockdown man patay. Hindi ka kato pamilya, hindi man makuha sa pamilya nila. Ay, ti manabuta po na guro 14 days ka makuha ng patay na? Hindi ko kamalo, actually, way patak sunay kamalo, kay basi ko ma-interview kay Doktora Ibanez Buat kon bala, ina nga mga patay, may position nga matakdan man ang COVID, kasi patay naman. Oo, kung pwede naman ang guro makuha sa pamilya na nga di sila kadto, da ideya na ito sa mga frontliners na nga makuha ng patay, mapagawa na ka madulong sa balay ito sang kwan? Di mo ganit natin, amot ko na, no? Pamilya? Tatlong bilog na mo, tatlong bilog. Ang gahaya na sa mga patay? Mga natural death bala nga nagka-plaster pa kuno na sa ila nga sa ila naka-plaster na mag-ibal sa marbla. Gani. Tiyan mo na, tiyan mo kaya naka-lockdown sila, tiyan mo na, lockdown mo na patay Ay, sus. Quarantine mo na patay na. Pati tagiya, pati ng arat na subong naka-lockdown na, di kagwa na sa kwan, sa funeral parlor. Oo, tiyan, ang ilang mga personel ara sulod. Ay, pilak bilog? Apat. Ang tagiyaway? Ang tagiyaway, kaya tagiya, hindi taga-diri mo. Ay, sus. Diri lang ang, daw branch nila natin, daw branch. Ang apat, hindi ka nagro kagwa-gwa dyan
Ate, hindi ginakagwa kay giswab test kay Nasla. Plus ang apat man kay ka-membros pamilya sila napatay nga sa Castigo. Gin-swab test man kay na po sila. Apat sila gin-swab test kay na eh. Kabay lang mag-negative. Amo na aksyonere ka kabay pa maligatin. So, para mo na aksyonere ka madulong si report. Migo ko pa Conrad Balahon Purinso niya ba si sir ang tatlo nga gayang apatay na ba si may COVID na nablaw? Ang ano? Ang gahaya ang tatlo na ko na ba si na lata na naka-COVID? Huwag sa kaman, aksyonere ko na kung bala ay na ba? Mangkota si Doktora Buasbe, lumudok ang patay, dok may posibilidad nga malatan pa COVID? Mangkuton ta karon si ba si doktora kay basin mga matawgan ako makantuan ta siya. Kung anong disposisyon da sa tatlo kapatay da kung pwede na mapakuha sa pamilya kung sila lang abin halimbawa madulong sa patay sa balay sang pamilya na. Gani kasi kung magamuna nga 3 to alin karon 3 to 5 days pa maabot ang result pagkatapos maabot ang result hindi pa na yan siling dayon nga okay na kasi may harapan na siya nga quarantine period for 14 days. Amo na matabo aksyonere kinalagtaw tang base balakon madugay-dugayan pa. So, muna na itong madulong nga report. So, daw medyo mabulubod lagi sa nga taga-Cadiz, stay at home gidanay. Kung pwede lang, kung may balaklon ginman, sugo lang siya kami bro sa Kabanimalay. Kung nga hindi mabutan sa lakalang, sa base kung makagkotang budlay nga sitwasyon, there is a sining COVID-19. Wala ganing ati, nagbukas ko na ito rin kahapon, sa bago ko rin nga pwesto bla. Tigay, medyo isa na di ka street na di. Siling ko, i-close lang na ito, kaya base kung budlay na. Budlay na. Paniguro lang ang ito, total may isa pa magsako bugas sa sandig may problema. May gabot pa man correct. May ganin ni kung sirado, kaya damo gaduhol. Ayo di purma. Yate, ano mo niya? Pisunado ka lang kag daw pisunado ka lang o kung daw inutil ka mag-isa nga daw. Sige lang, mo ganang life Kinalawala dyan, kuta mo kaluoy si Mario. Ay, kasadyatan na. So, baka luluoy kita iya ba? Ate, sige. So, di na po na maluoy text lang Abaw, Ayo di purma. Wala ka na nagatulog ka report, balita mo. Kita mo. Nautod si Axel Roger Guti, balikan ta sanay. Sobra mo nga nga yuhom ga kadula ang imo sini nga signal Axel Roger Axel Roger pas kabak gusto na sige siyempre madulong nga mga balita informasyon tapos dari Diaz na yung gabi kay Mr. Juta Diaz sa kay Sir Philip Alonso kay Blas yan daw mayo pwesto mo na subong aksyon Roger. Palpuan man juta pero tigo ano mo ni karon kay COVID medyo pulo pa igad ng tanay gawa aksyon Una sa balita una sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit Aksyon na Roger Goteb live report gikan sa syudad sang Cadiz. Ang balita ng Aksyon Roger Goteb giradorong sa
Mayong gabi Action Eric pagsubong at ng mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol kaina sang sang aga nagsaksi kita sang pag-opening sang dalan didto sa maya sakop sang barangay sang makagaay sa Banwa sang Moises Padilla. Ginbuksan formal na ang dalan sang pakadto sa Agugulo. Ang kalayoon halin diri sa Banwa Action Eric nga nagadalagan sa 40 metros. So ang plano ni Mayor Celestina Yulo nga Garcia nga sa diin ang mga estudyante pagakadtuan sang mga volunteer nga mga tutorial agod nga hindi na mabudlayan ilabi na gid sining nga nagalakat nga COVID-19. So pasiguro ni Mayor nga maatagan sang insakto nga edukasyon ang mga kabataan didto sa bukid sang Agugulo. Ari ang porsyon sang interview sang Action Radio sa kay Mayor Celestina Yulo Garcia, Mayor sang Banwa sang Moises Padilla. Ang dalan. So ara na subo na implementar na nato, nakalambot na ang dalan, nag-opening niya, road opening dito nag-agi sa Kabayabasan sa Barangay Montilla and then going to Sitio Agugulo ara na nakalambot na. And ang schools, ang grade 7 nga supposedly for Agugulo pag sa Banate, Arom Banate, wala ang structure pero nag-enroll kami sa mga grade 7 kay may ara kita nga programa subong tungod sa COVID, tungod kay modular ang iya sang school sang DepEd, elementary and high school, ma-provide ang Banwa allowance para mag-tutor ang kabataan diri sa mga bukid, hindi lang makagahay, pati Quintinremo, Montilla, Inulingan, mga Udyong Crossing, ang mga kinahanglan sa mga tutors tungod kay ang ilang nga ginikanan hindi ka bulig bala sa assist sa pagtudlo nila sa mga modular nila nga mga kinahanglan sa eskwelahan. So that's why nga ang Banwa ang ma-provide tutor sila. Hopefully ang isa sina ka pintaha ang amon nga ginahandom nga ang literacy rate or ang reading skills ng kabataan mangin mataas paagi ini sa tutorial nga kuan namo. Pero ang mga tutors namon under the supervision of the DepEd. Para ganti mas tap na sa COVID subong na buot ang memory sa kabataan wala sa tutorial. Yes, correct. Especially kung ang bata, kung kita sa una, estudyante, doon dito gani, mayo ka-intindi nga gina face-to-face na ta, how much more, nga padala mo lang ang modular lang, wala sa may matudlo sila. That's why nga nag-open ko tutorial. So ang mission, so mo ato ang tingog ni Mayor Celestina Yulo Garcia nga tagaan gid sa insakto nga edukasyon ang mga kabataan nga nag-eskwela halin elementary kadto sa senior high sa nasakpan sa Banwa sa Moises Padilla Action Eric. Amoy ni ang nakuha naton nga mga information diri sa aton nga area of responsibility labi na gid diri sa Banwa sang Moises Padilla. Ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor naka-report. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Ayo, salamat kay Action Percival Villamor. Agi mo sila nga balita ni Percival Villamor. Giradurong sa inyo sa Kawas sa Santon Plaza Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig report ni Action din na sa pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Balik diri sa ato sini nga pagpangalagat. Barikata si Aksyon Edi Daboso sa report sa ato sini nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Edi sa balik nga report, please come back. Action Eric naglambot sa 10,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebuano ko naman sa street level individual. Sabay ba sa operation nga ginpatigayon sa Cabancalan City PNP las 3:40 sining hapon sa sitio Malasbalas, Barangay Orong, Syudad sang Cabancalan. Ang nadagpanang kilala kay Francis Gerard Kaingoy, 30 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Nakuha sa posisyon ni Kaingoy ang pito tanan ka heat seal transparent plastic sachet na ginasuspetson Shabu kag iban pang drug paraphernalias. Si Kaingoy
ang yara karon na kustodiya sa Cabancalan City Police Station kag nagapakatubang sang kaso sa illegal nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Abonso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Eden Abuso. Ginatamyaw talang dira hapiro siling sa kay Ojor Limor Otaner. Akon idol kag kay Toto Samuel Castillo mita dira sa Valladolid. Ginatamyaw ko lang dira sa Kabug, pamilya Silongga, kag Magalona halin sa Sipalay City. Para sa Sipalay City si Toto RG Javier. Ang panamyaw rin na kay Toto RG Javier. Para siguro subong sa Sipalay. Ang parte sa bangkay nga nasapuan, kahapon sa agati nakilala na according sa kay Police Major Jubel Sidel, ang hepe sang Police Station number 1. Kagabi sa mga past 11, nagkatudi ang pamilya, kagagin check ko na ang wala pa kapulit sila. So, motongin, nakita natin ng picture, kag gusto daw kapin sila nga amugid ang nila pamilya. Kagin dala pagin sila namo dito sa Abbey Funeral Home, sa pakitib sila ang ila pakaisa ang napatay. Amo ni si Joel Aviles Jr., Ironio, 30 years old, taga Purok 3 sa Lampirong, Barangay Magsungay, Bacolod City. Aha. So anong inyong istorya na sir sa pamilya sir? Paano na siya nadula? Anong pasada sir? Yes, yung mayara na sir sa initial nga investigation, pero hindi ko pagin sir totally devolve sana kay going to sir namon sa investigation para rin ma-hamper. Pero ma-confirm na namon sir matagami sa lugang detalye sir. Anong nantaon niyo ni sir? Sa Luis Samar execution ni Salvation ni sir? Ang ato ni sir ng dito kay Tigindilin to sa may Purok Malipayon, Barangay 35. Pagdason ang mga pamuluyo kag mga tumandok sila mismong mga tanod kag mga kagawad, hindi mo nila kilala. Kaya taga Puro ka Lampirong, Barangay Magsungay. Pero sir, ang buwan pa man investigation kung salvage mo ino. Anong tanaw niyo sir? Gimbuno na siya, gintiro? Ano? Initial sang hatag sang soko kagapon, may-ari niya sa may black eye sa mata niya. Okay. And then may ginkuga o ginchok gamit sang nylon lang tigot. Okay. Na color yellow. Pagtapos may-ari man sa diripila sa uro, penetrating injury. Sir, hindi pa nila ma-determine kung tigo pagigla kabala kay ma-request pa sa sir autopsy. Ito gina ang parents, ang ang iyas ang tiya, di ka kung pakaisa niya, ari man di. So, nag-surya nato, sumpidi nato autopsy ang biktima. So, nagkatus sa crime laboratory o sa doko para tigo ang autopsy para ma-determine nato kung ano ang kamatayon. Ano possibility nga sa patay sir kung ginwigit na sila? Kaya, sir, kitiging sulod sa sako kagapon, mo ito nakita natin. Ibigin bili na sa ato nga area, kitiyak lang barangay. So, sa ato nga 35 min bilin. We heard sir, may auto ko, no? Something may auto, nagbilin na siya? Nang initial pa man na sir si alleged tingin ko pa man natin investigation. Sabasing incident nga pundo lang to, si kayang dira nga lugar sa bakante, tapos damo maginadataw kung law na, damo na tao nagapahangin na, tapos may mga salakyan na nagagit sa gasulod. Ang nakitaan ko nga patay, biktima siya dito sa kulunan, nga kung ilang taon mo, kung nakasulod sa sako, hindi mo gipabalaan nga may tao sulod dito, galing kay may bata to nga nagapang basura bla, o scrap, nakita ito may sako, mo bukas siya, so mo may tao, mo naglagad sa nag-report sa barangay. Okay. Ano sir, may ang pamilya naka-mention nga nadula ni siya pila kadlaw prior sa pagsapo sa iya? Ang gabi do sa iya pakaisa uputan ni sila kano, no puli mga alas 12 ang gabi. Pero subong sir gina-trace pa naton kay going pa man ang atong investigation para makahatag kita sang insakto nga detalye sir. Patay ni siya bali Martes na. Kagahon posible sir, Martes ang kagahon siya patay. Yes, most probably sir kagahon na sir. Danay pa sila sang 12 midnight sa pakaisa niya. Tapos sa mga dugo, mga labas pa sir, no? So sir, pagkita natin to sir, labas pa tapos wala pa nagtiga gani ang
ang ang lawat ng biktima. So, amo na subong sila ginapadarman nyo ang posibleng information nga matag sa pagkaisaya nga upod ya prayo sang pagkasapo sa iya. Yes sir, gina-check ay naton kung anong motibo sa nga pagpatay kag na-link naton kung ano ang o kung sino magitang nakapatay. Tapos sir, gina-background check yung pa na siya sir, no? Yes, gina-check pa naton sir kung kagay sa aton way magpabansa record. Kay i-coordinate na pa sa area ng Section 8 kung ano ni ang record ng ating mga biktima para mabala natin. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Si Police Major Jobel Sidel ang hepe sa Station Number 1. So padayon pa ng ilang sining investigasyon sa sining kaso matapos ka na-identify na sige gyapon ang kinahimo nga follow-up operation sa sining kapulisan sa ilang investigation. So basi buwas may mga development dugang si Major Sidel parte sa sining kaso. Ang pag-abot sa 40 ka mga PNP personnel sa batalyon deplastado na sila sa mga border control diri sa mga syudad sa Bacolod according sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. On behalf ng Amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Miñas. Kahapon, Action Eric, nag-abot na diri ang augmentation naton nga 40 or 40 ka mga personnel na halin sa Regional Mobile Force Battalion RMFB 6 nga kung madumduman pa Action Eric sa atong mga tagpalamati sang nagpumilik control sila inigin augment dira ang mga pulis. Apang wala ini sila matigayon nga maka-pull out dira sa area, makahalin dira sa Moises Padilla kay naabtan ini sila sang lockdown. So kahapon kay may ara na sang move na-approve na ang Bacolod nga modified enhanced community quarantine nagakinanglan kag kulang gid kami sang PNP personnel. Sa subong Action Eric hindi man mahapos kag hindi gid pwede subong sa aton nga basic health protocols nga magkuha sang iba niya nga mga pulis dito ya sa Panay considering da sang risgo nga ginapangatubang maski ganit sa aton sa sudad sa Bacolod kami nga mga personnel may araman kabudlayan labi na kung katawag kami sa region. So ining 40 Action Eric ibulig ina diri sang aton nga RD sa Bacolod City Police Office kag ipahamtang kahapon sa exactly alas 8 sang aga i-deploy na sila ini sa aton nga 8 ka mga outer border control kag sa subong ara na sila dira in place para mas mapa-stricto pa ang pagpatuman sa aton nga mga home quarantine pass at the same time magabulig diklag kay labi na gid akong Lunes Action Eric just like na natabo kahapon nga naglaba ang aton mga traffic sang salakyan ni Action Eric. So baligin pahat ni sila sir sa aton nga mga outer border control. Yes, Action Eric, hindi man naton sila pwede ma-deploy sa isa ka border control nga sila lang. Kay ini mostly hindi taga Bacolod Action Eric. Magabulig gid sila ya sa aton nga mga border control kay may ara na kita dira ya supervisor, may ara na kita team leader. Ini mostly mga patrolman or PO1, sila gid maga-check dira sang mga IDs nga nagasinulod sa mga home quarantine pass. Na-brief naman siya sino kung ano ang ilang dapat i-check kag dapat i-considerar, no? Yes, Action Eric. Amo na ang ginobra ni Lieutenant Colonel Lester Liada kahapon kay alas 6 pala nag-report na ini sila for more than sobra isa ka oras nga pagpamangkutanay gintagaan sila sang orientation sang aton nga DCDO ni Lieutenant Colonel Liada sa mga do's and don'ts sila binagyan ang patakaran diriya sa MSCQ. So, wala sir plano pa nga magdugang puwersa, halimbawa, magbulig hatag man personel ang aton nga nopo, Colonel? Action Eric regarding sinakulang man pulis ang aton province sa Negros Occidental Police Provincial Office. Pero kinuuna lang kita diri Action Eric kay mas alarming, mas dako ang aton kaso sang COVID-19. Ang nopo Action Eric nag-request man augmentation pero sa nahambal ko na sa subong ang movement ng tao within lang anay sa Bacolod or within lang sa Panay.
ka delikado masyado ka disco kung patabo ko na to action Eric. Okay, finally, Colonel, ang imo appeal first, ang appeal mo sa mga utod naton nga luyag magsulod sa Bacolod. Secondly, ang appeal mo sa aton kapulisan nga ara sa mga outer kag inner border control naton, Colonel. Yes, una best no sa aton nga mga kapulisan nga na-assign sa mga inner kag outer border control ang ginahambal permi sa aton nga RD, sa aton nga CD, mangin courteous all the times no nga aton gidya permi i-implementar ang HQP, ichikon ang mga ID, alalangay sa tanan kag wala sing pinili ginapili, wala sang pabor nga igahatag. Basta balido kag kung labi na gid may mga emerhensya maski wala kita mga HQP i-allowed lang yan ay enough for the meantime basta mga emergency cases. So again, mangin courteous lang gid ang manner na naton kay Action Eric dapat na mabatyagad gid ang presensya sa aton kapulisan dira sa border control. Yes. Then sa mga magasulod diri sa sudad sa Bacolod subong hindi gid pwede ang leisure time. But sino hindi pwede maglagaw, hindi pwede ang bisita diri sa among sa sudad sa Bacolod. Kung wala sa mga importante nga mga kalatuan, hindi lang ari sa subong, ata pa kami sa September 30. Kag sa mga sulod diri sa sudad sa Bacolod, sa mga empleyado, ang hinahambal naton nga maghatag gid 2 tugtog 3 ka allowance para hindi kita maklag up, hindi kita maabtan ng traffic sa mga border control. Kag sa ato ang lister nga pumuluyo, bala dapat ang pagrespeto sa kapulisan naton dapat ara man kag hindi lang magbatos kapulisan naton sir kag hindi na bala magbuhi sa mga masakit na mga tinaga bala, Colonel. Yes, Action Eric, actually tsakto ka dira. Amo na ginahambal naman ni permi sa ila Action Eric no sa aton mga tagpalamati, sa aton nga mga ka-aksyon nga ang away sa COVID-19 sa tutod lang ang problema ta diriya ang aton kaugalingon no. Kay ang virus siya hindi di maglaptay Action Eric kung wala kita nagagiho, way kita nagalakat kung nagatindalan kita sa aton panimalay. Ang darotward, ang ginahambal ko ang yabi subong niya sa aton nga pandemic kooperasyon. Despite sa ginaobra sa aton nga gobyerno sa aton nga mga border kung hindi kita magkooperar nga pumuluyo, wala may matabo sa aton kampanya sa aton nga gyera kontra COVID-19 Action Eric. Importante sir, intindihan na ila magtimba nga bahin. Yes, precisely. Tsakto kay dira Action Eric. Kay una bes, intindiho man na tanim lang kami ga patial kami ga na sa init ga payapo kita dira no sa pagbantay. Kag sa mga pumuluyo kabaluman kami nga ining mga border control naton luwas nga pigado ng gadaan gapabulig pa ni actually sa tulad lang pagudlay man labi na gid sa may mga transaction may mga trabaho dire pero ang ginamnamon Action Eric gahatagid kami ang konsiderasyon sa aton ng mga kauturan. Amo na gani ginahambal ko sa aton dira nga mga border control kon emerhensya maski wala akong quarantine pass gina-allowed nato dina makalabay Action Eric kag sa mga naga-deliver sa mga goods, mga pagkaon, mga medical containers naton, may ara kita dira priority lane no nga ginahatag sa ila, gina-set aside para sa ila ya. Para mapadasig kag hindi maglabag aton nga mga traffic diri sa sudad sa Bacolod Action Eric. With that note, Colonel Pico, salamat sa imo time. Always sa Action Radio. Yes, manamo mga salamat Action Eric. God bless us. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. There you have it, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang mapisan, workaholic kag energetic nga public information officer sang Bacolod City Police Office. Sa mo ginaintindihan na lang sa pumuluyo ko sa to sini nga mga kapulisan sa mga border control. May gabi dira sa kay Norman kag Morina Alvarado sa Barangay Pahanukoy. Ara pa sila pa urok-urok pa. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program sa Miyerkules edisyon magkatako pili temporaryo. Balik ini buwas Huwebes, same time, same station. Ato sini nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karong gabi Action Roger Gutiv, Action Percival Villamor, of course Action Eden Aboso, ang ato nga piloto sa Patrol 2 Action Papang Nixon Taho. New Center Action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, backup kay Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Sirat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward
Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mo sa station manager, Action na Magbanwa. Production Chief News Director Action Rex Peregrino Cantong. Ang inyong lagad ang kurman Action Night Patrol Program Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagsasabi nga Diyos, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo kapag pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,